Nasunog ang Puluy-an na ginapanagyahan ni Michael Maravilla sa barangay Ambulong, Batan, Aklan kahapon sang udto. Sunog ang F01 Yumal Tapar sang Altavas Fire Station, ginaparintahan sang pamilya Maravilla sa pamilya Fuentes ang Puluy-an. Antes naglaptang kalayo na kabati isang nagasirit si Marjeline pero ginbaliwala sini kay nagaluto sa kusina. Minutos na nagligad kag ginlamo na sang kalayo ang porsyon sang Puluy-an. Nagwa sa investigasyon ni F01 Tapar nga electrical in nature ang gintunaan sang sunog. 30,000 pesos ang ginabanta halit sang sunog sa propiedad. Outpatient sa ospital ang 11 ka mga estudyante nga ginpangdala matapos ginaligan nga ginpangpose sa Visayas National High School sa probinsya sang Capiz. Una diri 3 ka mga estudyante sa grade 9 ang hinali nga natumbak ang nagwaras. Ginsundan sang pila pagid ka mga estudyante sa sagwa sa hulot klasihan malapit sa puno sang paho. Mabaso ang pagpati sa iban nga ginsudlan sa malain nga espiritu ang mga kabataan tungod sa ginpangutod nga kahoy. Pero pagdala sa mga bata sa ospital, nagwa nga naglain lang ang ila pamatyag tungod sa anxiety kag kagulba nga napiktuhan ang pila pagid ka mga estudyante. Temporaryo nga nakaangkon si SB member Francisco Calvo sang Kailwayan matapos nga nakapyansa sang 120,000 pesos. Ginkasuhan sang Calinog PNP ang SB member matapos nga ginserbihan sang search warrant sa iya Puluy-an. Nakarecover sang lisensyado nga 45 caliber pistol, M16 Armalite rifle, mga magazine sang M16 kag madamo nga bala. Na-recover man ang depektibo nga .22 kulong barrel kag .25 caliber pistol. Si SB member Calvo ang nagapadalagan alkalde sa Calinog kontra kay Mayor Centena. Wala sang namonitor nga armado nga grupo nga pagagamiton sang politiko sa Negros Occidental sa nagilapit nga eleksyon. Inang ginpayag ni Senior Superintendent Romeo Baleros, Provincial Director sang NOCPO, sa ginpatigayon nga Joint Security Conference upod ang 303rd Brigade kag COMELEC. Isa sa mga direktiba ni Baleros sa iya mga hepe nga hugot nga bantayan ang hulag sa mga politiko sa ilan na sakupan kag pangabayon nga hindi magtukod sang private armed group. Una, dirigin payag sang PRO6 nga may namonitor sila nga armed group sa Rehiyon nga posibleng gamiton sang pila ka politiko sa eleksyon.